Abyan, may pamangkot ako sa imo. Nakasiguro ka bala nga makasulod ka sa langit? Kung ang imo sabat hindi ka sigurado, may mga bagay nga dapat atagon sa Biblia bago ikaw makasiguro nga makasulod sa langit. Ang kasulatan nagasiling, ang tanan nakasala. Roma 3:23. Ang sala amo ang paglapas sa kasuguan, kag ang tanan nga naglapas sa kasuguan nakapakasala. Siling sang versikulo 23, ang tanan, ako, ikaw, kag kita tanan, naglapas sa kasuguan, gani ang tanan nagpakasala. Ang masubok nga balita, ang sala, may kabayaran. Ang malain nga balita, ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Roma 6:23. Kay ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Ang tag sa kabuluhaton may kabayaran. Halimbawa, kung nagapamanday ka, may bayad ka. Subong man kung nagaubra ka bilang trabahador, may bayad ka pagkatapos mo ubra. Kasubong man sini ang pagpakasala, may bayad o kabayaran man. Kag ang bayad sang sala, kamatayon. Kung magsiling gani kamatayon, ang panghuna-huna sang tanan amo ang pagkamatay sang aton lawas. Matuod gid, ang tanan nga lawas may kamatayon, gani ang tanan mapatay. Pero ang Biblia nagasiling sa Bugna 21:8, pero makahaladlok ang dangatan sang mga tawo nga nahadlok magsunod sa akon, mga wala nagatuo sa akon, mga nagahimo sang malaway nga mga butang, mga manugpatay, mga nagahimo sang immoral nga pagpakigrelasyon, mga manugbabaylan, mga nagasimba sa mga Diyos-Diyos, kag ang tanan nga mga butigon. Ang lugar nga para sa ila, amo ang dagat nga nagadabadaba sang kalayo nga may asupre. Amo ina ang ginatawag nga ikaduha nga kamatayon. Ang bayad sang sala, hindi ang kamatayon sang lawas, kundi ang ikaduha nga kamatayon nga nasambit sa Bugna 21:8. Amo ini ang kamatayon sang aton kalag sa impyerno. Masubo ini nga balita nga nagahulat sa aton, sa akon kag sa imo, ini tungod kay kita tanan nakapakasala. Pero ang Biblia may maayong balita sa imo, sa akon kag sa aton tanan. Ang Biblia nagasiling, ang bayad sang sala kamatayon. Pero ang regalo sang Dios amo ang kabuhi nga walay katapusan sa kay Jesus. May regalo ang Dios sa imo. Kag ina nga regalo amo ang eternal life o kun kabuhi nga walay katapusan. Kag ina paagi sa kay Jesus. Siling sa Efeso 2:8-9, kay tungod sa bugay sang Dios naluwas kamo paagi sa inyo pagtuo kay Hesukristo. Ini regalo sang Dios kag wala nabasi sa inyo maayo nga mga binuhatan, gani wala gid sang may makapabugal. Ang bugay isa kasahi sang regalo halin sa Dios. Regalo ang tawag sini tungod kay libre ini nga ginhatag sang Dios. Wala ini bayad, wala ginapangabudlayan, o kun ginabakal. Regalo ini tungod indi man ini bunga sang kaugalingon mo nga panghimakas, o kun bunga sang imo maayong buhat. Ang kaluwasan nga nagadala sang kabuhi nga walay katapusan, isa ka regalo nga ginpadala sang Dios paagi kay Jesus para sa imo. Sa matuod lang, ang regalo may bili. Pero ang bili sang sina nga regalo ginbayaran na ni Jesus paagi sa iya kamatayon sa cross. Ang Roma 5:8 nagsiling, pero si Kristo nagpanginmatay para sa aton bisan sang mga makasasala pa kita. Sa sini nga paagi, ginpakita sang Dios ang iya paghigugma sa aton. Nahanabo ini tungod kay ginhigugma gid sang Dios ang mga tawo sa kalibutan, amo gani nga ginhatag niya ang iya bugtong nga anak, agud nga ang bisan sin-o nga magtuo sa iya, hindi mawala, kundi hatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan. Juan 3:16. Makasulod ka sa langit paagi sa ginhatag sang Dios nga kabuhi nga walay katapusan. Si Jesus nagkari para sa imo kag sa akon. Dios siya pero nagpakatawo siya para madala niya sa imo kag sa akon ang kaluwasan kag eternal life nga regalo sang Dios. Nagkabuhi siya nga walay sala, pero ginpatay siya bilang isa ka makasasala
para lamang mabayaran ang penalidad sang aton nga mga sala nga nagahulat sa imo kag sa akon. Pero ginbanhaw siya sang Dios sa ikatatlo ka adlaw tungod na bayaran niya na ang aton nga mga sala. Sa Roma 6:23 nagasiling, pero ang kabuhi nga wala sing katapusan amo ang regalo sang Dios sa mga ara kay Kristo Jesus nga aton Ginoo. Sa Juan 3:16 nagasiling, kay ginahigugma gid sang Dios ang mga tawo sa kalibutan, amo gani nga ginhatag niya ang iya bugtong nga anak, agud nga ang bisan sin-o nga magtuo sa iya, indi mawala kundi hatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan. Sa Juan 3:36 nagasiling, ang bisan sin-o nga nagatuo sa anak sang Dios may kabuhi nga wala sing katapusan. Pero ang bisan sin-o nga indi magtuo sa anak sang Dios, indi gid paghatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan, kundi ang kaakig sang Dios magapabilin sa iya. Kabuhi nga dayon, walay katapusan, eternal life, everlasting life, regalo ini sang Dios sa aton paagi sa kay Jesus. Karon magapamangkot ikaw, sarang bala madula ang kabuhi nga walay katapusan o kun ang eternal life kun makasala ako? Ang imo pagpakasala liwat matapos mo mabaton ang regalo sang Dios, wala sang kahilabtanan sa eternal life nga nabaton mo halin kay Jesus. Sa Tito 1:2-4 nagasiling, sa wala pa ang kalibutan, nagpromisa na ang Dios nga hatagan niya kita sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag ang Dios wala nagabutig. Ang Dios indi kasubong sang tawo nga nagabutig, wala siya nagapromisa nga indi niya matuman. Siling sa numero 23:19, ang Dios indi tawo nga magbutig, ukon magbaylo ang iya huna-huna. Nagahambal bala siya nga wala niya ginahimo? Nagapromisa bala siya nga wala niya ginatuman? Ang regalo sang Dios nga eternal life sa imo, indi na madula ukon magbaylo ang iya panghuna-huna. Kay ang kaluwasan nga nabaton mo halin sa Dios, wala na sandig sa kun anuman nga maayo nga buhat, para hindi kita magpabugal. Gani ang aton paglaom na sandig sa kamatuoran nga ang Dios wala nagabutig. Paano ko batunon ang regalo sang Dios? Tungod kay ini regalo kag wala sang bayad, ang pagbaton o ang pagpamalibad na sandig sa aton desisyon. Batunon mo bala o kun balibaran ang kabuhi nga walay katapusan o eternal life nga ginatanyag sa imo ni Jesus? Ayhan ang pamangkot mo, paano ko mabaton? Ang Roma 10:9 nagasiling, nga kun isugid mo nga si Jesus amo ang Ginoo, kag nagatuo ka sa imo tagipusoon, nga ginbanhaw siya sang Dios halin sa kamatayon, maluwas ka. Kun ituad mo nga si Jesus Ginoo, kag nagatuo ka sa bug-os mo nga tagipusoon, maago mo ang regalo sang Dios. Ang Biblia wala nagasiling nga basi maluwas ka o tani maluwas ka, pero ang Ginoo nagahambal nga luwason ta ikaw. Kun ituad mo nga si Jesus Ginoo, kag nagatuo ka sa bug-os mo nga tagipusoon. Wala nagakahulugan nga kinahanglan mo magkadto sa simbahan o magpabautiso o bag-ohon ang imo kabuhi. Ang kinahanglan lang, magtuo ka sa bug-os mo nga tagipusoon, kag pangayoon ang kaluwasan nga ginapahayag sang Biblia paagi kay Hesukristo. Kung nagatuo ka sa bug-os mo nga tagipusoon, kag nagatuo ka nga si Jesus nagpanginmatay sa krus para sa imo mga kasalanan, ginlubong, nabanhaw, kag gusto kanya hatagan sang kabuhi nga wala katapusan, upod ka sa akon sa pagsambit sa malipot nga pangamuyo. Ginoong Jesus, ginaako ko nga ako makasasala. Takos ako nga silutan tungod sang akon mga kasalanan. Patawara ako sang tanan ko nga kasalanan, kag hatagi ako sang kabuhi nga walay katapusan suno sa promesa sang Dios. Wala ako nagasalig sa akon maayong buhat o kung sa akon relihiyon, kay ang akon lubos nga pagsalig nasandig lamang sa imo. Salamat
sa pagluwas mo sa akon. Amen. Kung nagpangamuyo ka sang hugot sa imo tagipusoon, congratulations! Nabaton mo na ang kaluwasan kag kabuhi nga walay katapusan.